Treña suportado ang mga community pantry sa syudad sang Iloilo. Para sa alkalde, inyang pagpakita sang bayanihan spirit sang mga Ilonggo. Sa community pantry sa Alta Tierra Haro, gindala ni Police Executive Master Sergeant Cesar Pinuela ang mga tray sang itlog, balunggay kag langka gikan sa iyang hardin. Nagbulig man siya kihad sa mga utan nga isa sa mga paborito sa mga nagapadulong sa community pantry. Para kay Pinuela, ini ang iya kontribusyon sa komunidad. Nagambal si Sir sa akon kung ano ang akong initiatibo. Karon nagpahuli ako sa akong bangay kung magkuha dito sa langka, balunggay, kag duha ka tray nga itlog para nga ihatag sa ila. May pagkutan mo na tuwaon dito, may kamuti. Narinti buwas naman siguro kung may time ako sa pagpangutol karon, ihatag ko naman sa utod naton yung pinananggit, no? At least very happy gid naton nga station, especially sa aton station commander, sa paghatag naton na true sa aton pabubuton, no? Giningganyo man sini ang iban pa nga suportahan ang mga community pantry sa syudad. Mensahe natin sa aton mga utot nga medyo may kawang-kawang mandira sa pangabuhi, nga gabay nga bisan gamay lang makadrop man sila dira sa aton tsachira sa community pantry dira sa may tubangan sang NFA kay Sir Yap, no? Pag makatag man sang ila gamay nga bulig. At least kung makabulig kita, blessing naton sa ila, dako man ina nga buhin sa aton nga pagpangabuhi, no? Makabulig kita sa aton siguro. Sa Barangay Mansaya, Lapuz, nagadamo man ang nagaabot nga donasyon. Hindi lang mga dilata ang ginabilin sa mga donor. Mayara man sang itlog, kag bisan ginamos. Nga damo, nga salamat, no? Kay ang amon komunidad, community, ginisiatibo ni sang miske, kagupod na sa Barangay Council, nga during sa pandemic, nga makabulig man tanim la. Miski sa gamay-gamay, ulutan nun, gamay nga, no? Kaya ang amon pumuluyo ka kinanlan man sang adlaw nila nga kinanlan nun sa Sulbalay. So salamat man sa nagadonar, pagkadabi na kay Mayor, nagasuporta sini nga proyekto. So ginunahan na namon, kaya para lang, wala kami nag-expect nga laptop ang amon tanin ni objective nga makabulig lang sa amon komunidad. Galing daw nakuha pag nag-support. Ang Barangay Rizal La Paz, mayara man sang ila kaugalingon nga community pantry. Kapin 170 ka mga pamilya ang ila na serbisyuhan sa una nga adlaw. Ang iban nga mga pagkaon sa ila pantry, donasyon man gikan sa iban nga mga community pantry sa syudad. May nagdulong man halin sa Mansaya, ang community pantry natin sa Mansaya, nagdulong mas lang sa kabulig nga saging, kag dako-dako nga plastic sa kamote. So nakadugang pa ato sa aton nga mga nagapila, no? Maayo gid ini, no, nga once ang community pantry kay makabulig man sa kubos naton nga mga pumuluyo sa ila nga adlaw nga kinahanglanon bala. Nagpasalamat naman ang nakabenepisyo sa community pantry. Dalipay man ko nga may amuni nga ginatag sa amon. Ay dako gid nga bulig sa bata ko na ipakaon ko siya. Bugos ang suporta sang alkalde sa community pantry sa syudad. Gimpahayag sang alkalde, wala nagakinahanglan sang permit ang pag-organisa sini sa Iloilo City. Una sa tanan, para sa akon, ang community pantries dalani sa aton bayanihan spirit, no? Kag kung madumduman naton sang nagligad nga tuig, may ara kita mga community kitchen. Pasalamat gid ko sa tanan organize ini kag nagabulig diri. I think maayo gid ini nga pakita sang bayanihan spirit naton. Ikaduha, ang akon nga ginahambal gid way nakamukinanlan permit sa akon. Because you do not need a permit from me if you want to help your fellow Ilonggos. Giningganyo man sang alkalde ang iban pa nga may ikasarang nga magbulig sa komunidad, ilabi na subong nga tiyempo nga madamo ang pigado bangot sang pandemya. Pagpabakuna batok COVID-19 sa mga senior citizens kag immunocompromised sa syudad sang Iloilo ang magasugod na buwas nga adlaw.
Sa SM City Iloilo pagahiwato ng pagbakuna kontra COVID-19 sa mga senior citizen kag immunocompromised sugod buwas nga daw tubtob sa Biyernes. Ang mga senior citizen kag immunocompromised nga nakarehistro na kag hindi nalabutan sang bakuna subong sa CPO Gym ang sarang makapadulong sa SM City Iloilo buwas para sa vaccination. May masobra 100,000 pa lang ka mga senior citizen ang nakaparehistro para sa pagpabakuna sa Iloilo City. Nag-offer ng SM ng ilada nga lugar sa third floor, ubrahon ta vaccination center. And maayo man kay gintanaw sang aton nga mga doktor kag nanamian man sila, ang dira bala sa ila lugar sa sinihana yon. So dira na lang ang waiting, dira man ang check up sa imong blood pressure kung pwede ka, tapos dira man sila ma-injection. Pagkatapos ng ilang pag-injection, magwa lang sila pakadto sa North Park, dira sa SM. Kahapon nagpirma sa kasugtanan si Mayor Jerry Treñas kag mga opisyal sang SM City Iloilo para sa paggamit sang mall bilang venue sang vaccine rollout sang syudad. Gimpasalamatan sang alkalde ang suporta sang Pamilya C sang SM sa vaccination campaign sang Iloilo City. Kagapaslamat gid ko sa Pamilya C, sa kay Hansi, kay Tessie C, kay Big Boy, nga gintugtan nila kita mag-usar sa ilang lugar para sa vaccination. No? Text gid si Mrs. Tessie C. Coson nga ga-support gid sila sa aton nga vaccination rollout. Sa mga wala pa makaparehistro, may registration nga ginapatigayon sa 3 ka mga mall sa syudad. Ang Festive Mall sa Mandurriao, Robinson's Place sa City Proper, kag SM City Iloilo. Bukas ini sa mga may edad 18 pasaka nga residente sang syudad o kung nagatrabaho diri. Magdala sang valid ID nga may kompleto nga address sa syudad. Kinahanglan man ang email address o kon QR code. Importante ang pagparehistro, bangod no registration, no vaccination ang ginapatuman sa syudad. Pwede ka mo nga makagkadto sa 3 ka malls. No? May ara kita sa Festive Mall, sa Robinson, sa Iloilo, kag sa SM City. Pwede ka mo kaparehistro dira. Pwede man ka mo kaparehistro sa inyo barangay para nga madala na kamo sa aton nga rollout. No? Sa iban nga bisan way pa kaparehistro, kung ready man kamo nga mag hulat dito sa aton lugar. So, today sa CPU, buwas sa SM City sa 2 ka adlaw, basta senior citizen ka or immunocompromised, kung maubos na ang listahan nila or hindi makumpletong listahan, pwede ka nga substitute ka lang dila. Sa mga magaparehistro sa malls, bukas ini alas 10 sa aga, tubtob alas 6 sa gabi, Lunes tubtob Biyernes. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.